Simple nga istoryahanay apang dako nga kasulhay sa pamatyagan. Pangatlo, maguha kang maglakat-lakat. Bisan gamay lamang nga tion sa guha, maka-refresh sang panumduman ang preska nga hangin kag silak sang adlaw. Hindi magkalipat nga magpasalamat sa bisan gamay nga bagay nga may ara ka subong. Kag sa katapusan, isulat ang nabatyagan. Ang pagsulat isa ka maayo nga pamaagi, agud ibuhos ang kasubo kag kakapoy. Siling gani, hindi man sara nga ihambal, mahimo naman nga masulat. Tandaan, abyan, wala ka gaisahanon. Ang tagsa kaadlaw, isa ka panibago nga panugod. Gani, tatapon ang kaugalingon, magsalig kag hindi magsungka. Kaya na kaalagad. Sa kakapoy ukon kasubo, Masami nga may paglaom, magpahuway Pilipinas! Merong awit ang Beatles. Ang title niya, If I Fell. If I fell in love with you, would you promise to be true? Lahat ng iniibig, yan ang hinahanap-hanap sa kanyang mangingibig. Ngunit maraming pusong sawi, pusong baliw, pusong nasaktan. Ay, meron po tayong tipsan nyo. Kung gusto nyo na kayo'y ibigin ng tunay at wakas, isa lang ho ang mangingibig na ganyan. Ang pangalan niya si Jesus Christ. Naranasan ko na sa buhay ko ito. Kung siya'y umibig, tapat, totoo, di magmamaliw at dalisay. Matuod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala ka pangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyakan nyo. SB na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Oras 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 11:33 aga. CNN News Live. CNN News Live. CNN News Live. CNN News Live.
Maayong aga Banwa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong aga Pilipinas. Mayong aga sa aton nga mga kauturan nga mga tagpalamati sa 16 ka makabanwanan sa probinsya sang Capiz. Kag sa 47 ka makabaranggayan sa syudad sang Rojas. Sa gihapon, nagapamati ka mo diri sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sa Archdiocese of Capiz. Kag sa pangalan sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton nalang doon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton station manager, Reverend Father Mark Ranflor. Technical Director Alagad Mingming Wego. Opo sa aton nga partner technical, Alagad Benny Dalida. Opo man sa aton nga technical staff, Alagad Ana Marie Ledesma. Mangin kaupod nyo sa pagalagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini naman sa Alagad Real de la Rosa para sa Spirit Balita, Serbisyo kag Komentaryo. Spirit Balita, Serbisyo kag Komentaryo. Nagapabot ni kita sang pagpanamyaw sa mga kalagad kag ka-best friend naton kag nagapayo sang katawran sa kuto malabutan siningaton nga pagwaragwag. Subong adlaw sang Biyernes, and thank God it's Friday again. At sa 12 na kita sa bulan sang Setyembre tuig 2025. Pasano lang nga nagasugod kita sa bulan sang Setyembre karon ti kapit kita sa tunga-tunga sang bulan. Pati kamusta kamo da mga kalagad kag ka-best friend? Mayong agagid sa mga kalagad nato labi na sa stantay uno ka mga parokya kag mission stations diri sa Archdiocese of Capiz. At the same time sa mga kalagad naton dira sa may Chodor Arsena Trade Center, sa may Burgos Talipapa, sa tanan nga merkado publiko kag mga talipapa diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Kumusta ang pamaligyaon nyo da mga kalagad? Basta Biyernes din, no? Ang ginalauman nga madamo-damo naman ang mga panindahan. Anti pagabot sa Sabado kag Domingo, tigpalahuay, makaupod ang pamilya, kag dira magtelepon-tipon. Hindi na mas maayo kung tipon-tipon ang pamilya basta Sabado kag Domingo. Dirang pagsimba, no? Mayong agaman sa makalagad naton nga yara sila tag sa kamapuloy-an, opisina kon eskwelahan. Samtang may mga ginahingabot nga matapos karon. Abay pa mangin mabinungahon kag madinalagon ang aton nga adlaw. Sa mga panyaga na daapi lunchtime sa inyo tanan-tanan. Labi ng ara dira kay Uncle Michael, kay Ante Karen, kay Noy Turo-Turo. Isakpa nyo na kami sa timo nyo mga kalagad. Sa mga biyahe da mga kalagad naton halong gid mag-aman sang pagpangamuyo. Agod mangin safe and sound aton nga pagpanglakaton. Di magkalipat mga kalagad. Dapat respetuhon tagid ang ara sa palibot naton. Labi na sa mga drivers no? Hindi bangin haras-haras sa konkas-kasero sa pagpadalagan sang salakyan. Panumdumon man sa masami nga aton pamilya nagaulat sa aton. Ang tagsa ka isikatawo naton. Ang mga upod ta nga nagapanakayon man, nagabiyahe. Mga pamilya man ang sagud mga kalagad. Kabay pa, no? Kamangin mahalong kita sa pagpadalagan sa aton mga salakyan. Ano mga ginaubra kag hingabot yung matapos subong mga kalagad kag ka-best friend. Di kami anay bahala sa mga balita kag impormasyon na dapat ninyo maibaluan subong adlaw sang Biyernes. Kag karon sa aton nga mga pangulong dinalan. Sa aton nga mga balita lokal, Rojas Memorial Provincial Hospital o RMPH ginpakita ang kahandaan sa third quarter National Simultaneous Earthquake Drill. Samtang sa dugang nga balita lokal, 700 million pesos nga pondo para sa pagpaayo sa Kulasi Port kag Rojas City Airport ginpasalamatan ni Congressman Ginto. Sa balita regional, Badyangan Iloilo nakabaton sang masobra 26 milyones pesos nga balor sang proyekto sa mga eskwelahan. Samtang sa mga balita national, suspension ni Governor Umali ginserbe na sang DILG. Dugang nga balita national, Diskaya couple hindi mahimo nga mangin state witness suno kay Ridon.
Samtang Commission on Election o COMELEC igapatawag ang kontraktor. May kangtanan sa 30 million pesos nga donasyon kay Senador Cheese. Kag jobless Pinoy nagsipa na sa 2.59 million sinilang Hulyo. Samtang balita sa simbahan, pagbaha sang kabutigan sa gobyerno. Isa katuman kadalom nga trahedya suno sa Pari. Sa aton nga ay abia balita, lalaki nga wanted nadakpan bangod sa online live selling bisan pa nga naka-face mask. Kag sa aton showbiz balita, Maine Mendoza liwat gagin pakigbato si Arjo Atayde kag ang pamilya sini gikan sa mga nagapakamalaot. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 11:41 diri sa aton nga pagpangalagad. Bago ang kaundan sa aton gipanglinyada nga balita, hibalo naton ang lakat sang panahon sandig sa datos sang DOST Pag-asa. Spirit Weather Update. Sandig mga kalagad sa pinakauling nga report sang Pag-asa, alas 8 ang takna kaina sang aga ang low pressure area kon LPA nga monitor sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Ang mayara sang magamay nga tsansa nga mag-develop sa isa ka tropical depression sa sulod sang 24 oras. Apang sa gihapon ginapanugyan na publiko nga makig-angot sa Pag-asa para sa dugang nga mga updates. Samtang sa aton nga forecast weather condition, ang Eastern Visayas, Caraga kag Davao Oriental may mo mag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lulaptang nga pagulan-ulan pagpanagub kag pagpanglat dala sang trough sang LPA. May posibilidad sang pagbaha kag landslide ilabi na sa tion sa mamunog nga pagulan-ulan. Sa bahin naman sang Aurora kag Quezon, subong man ang Metro Manila giman nga porsyon sang Luzon kag iban nga bahin sang Visayas. May mo mag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lulap na pagulan-ulan pagpanagub kag pagpanglat dala sang easterlies. May posibilidad sang pagbaha kag landslide ilabi na sa tion sa mamunog nga pagulan-ulan. Samtang ang iban nga bahin sang Mindanao, may mo naman maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lulap na pagulan-ulan pagpanagub kag pagpanglat dala naman ini sang localized thunderstorms. May posibilidad sang pagbaha kag landslide ilabi na sa tion sa mamunog nga pag-ulan-ulan. Sa forecast wind kag coastal water condition, ang northern Luzon may mo mag-eksperyensya sa makanay tubtub ka sarangan ngayop sang hangin nagikan sa nasidlangan. Ang karagatan mangin makanay tubtub ka sarangan, samtang ang balod naglabos sa 0.6 to 1.2 meters. Ang Visayas kay iban nga porsyon sang Luzon, may mo naman mag-eksperyensya sa makanay tubtub ka sarangan ngayop sang hangin nagikan sa naminhan na sidlangan padulong sa nabagatnan na sidlangan. Ang karagatan mangin makanay tubtub ka sarangan, samtang balod naglabos sa 0.6 to 1.2 meters. Ang Mindanao may mo naman maka-eksperyensya sa makanay nga huyop sang hangin nagikan sa katuway nga bahin o kondalaksyon, samtang karagatan mangin makanay tubtub ka sarangan. Ang balod nagalabot sa 0.4 to 1 meter. Ang minimum temperature naton sa mga adlaw sa Pilipinas 24 degrees Celsius alas 6 ang takna kaina sang aga, samtang maximum temperature naman yara sa 31.9 degrees Celsius alas 3 ang takna karon sa hapon. Nagbutlak sa ring adlaw alas 5:44 o kon 45 kaina sang aga, magatunod naman inila sa 6 impunto karon sa gabi. Sa ato naman nga regional weather forecast, partikularmente diri sa Visayas kag sa bug-os nga probinsya sang Capiz. Subong adlaw mahimo kita sa gihapon maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lulap tang pagulan-ulan pagpanagop kag pagpangilan. Ang hangin mangin makanay tubtub ka sarangan nagikan sa naminan na sidlangan padulong sa nasidlangan. Ang karagatan mangin makanay tubtub ka sarangan. Minimum temperature naton sa Capiz 26 degrees Celsius, maximum temperature 32 degrees Celsius. Buwas gadlaw, mayon naman kita mag-eksperyensya sa gihapon sa makanay tubtub ka sarangan ngayop sang hangin nagikan sa nasidlangan padulong sa nabagatnan na katungdan. Ang karagatan mangin makanay tubtub ka sarangan. Minimum temperature naton buwas gadlaw nagapabilin sa 25 degrees Celsius, samtang maximum temperature naman yara sa 32 degrees Celsius. Spirit Weather Update. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 11:45 diri sa aton nga pagpangalagad.
Sa aton nga pagbalik panwa, ang kaundan sa aton gipanglinyada nga balita diri sa Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Standby. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Masgin pabaskog, masgin pasangkad, kag masgin pasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Gusto mo bala sang preska kagalidad nga pagkaon sa imo panimalay o konegosyo? Sa Carl's Poultry Supply, mayara kita sang preska nga itlog kag dressed chicken nga sigurado nga malimpyo, luwas kag barato. Perfect para sa imo negosyo, karinderya o kung bisan sa adlaw-adlaw nga kalanon sang imo pamilya. Bakal na sa Carl's Poultry Supply para sa pamilyang Pinoy, the freshness you deserve. May branches kami sa Rojas Avenue, Rojas City, sa luyo sang BY & Sons, Kilometer 1, Rojas City, sa Brotarlo Building, kag Chidoro Arsenas Trade Center. Para sa inyong order, makigaangot lamang kay Mr. Ian Adonay, Sales Manager, sa 0908-875-7558 o kung kay Miss Jocelyn Bautista, Booking Agent, sa 0908-819-2446. Mahimo nyo man nga ma-follow ang amon Facebook page kag Instagram account nga at Carl's Poultry Philippines. Carl's Poultry Supply, preska kag sigurado. Alagad, nakahibalo ka balang nga madamo sang disgrasya sa karsada nga sarang malikawan kung kita ang mangin mahalong kag responsable nga driver? Tama ka gid kaalagad. Gani, yari ang pila ka mga pahanumdom para sa luwas nga pagmaneho sa aton nga mga karsadahon. Una, masami nga mag-seatbelt. Hindi lang ini para sa driver, kundi pati man sa tanan nga pasahero. Bisan malapit lang ang pagbiyahe, importante ang seatbelt agud malikawan ang disgrasya. Ikaduha, gamiton ang signal light. Panundom lang, hindi kita manugpakot. Ihatag ang insakto nga senyales bago magliko o kung mag-overtake. Para sa kaluwasan mo, pagsangka pareho nga motorista. Kag syempre, likawan ang paggamit sang cellphone samtang nagamaneho. Kung may importante nga tawag o kung text, magdulog anay sa luwas nga lugar bago ini nga sabton. Ipabilin man ang insakto nga pagpadalagan sang salakyan kay wala ka nagakarera pakadto sa langit. Magluwas lamang kung nagasako ka na nga mag-una. Likawan man ang pagbiyahe kung nakainom sa makahulubog nga ilimnon o kung tuman kakapoy kag napilaw. Ang karsada hindi tululugan o kung palahuwayan. Mas importante nga makapuli sang luwas kaysa madamo sang samad o kung bagras. Hindi man pagkalimtan ang mga pagsulundan tuhoy sa trapiko. Respetuhon ang pedestrian lane, traffic light, kag road signs. Disiplinado kita nga Pilipino sa karsada. Sa karsada, kabuhi ang nakataya. Gani mangin alerto, mangin responsable, kag siguraduhon ang tagsa kabiyahe. Drive safe, Pilipinas! Ini nga pahanumdom ang buylog nga ginadulong sa inyo sang Land Transportation Office kag 88.1 Spirit FM Rojas. Ang mga pangarap natin, ilapit nating palagi sa ating pagkatao. Ang taong walang pangarap, para siyang ibon na tinanggalan ng bagwis. He can't fly anymore. You can't fly anymore without wings. Kapag tayo ay nawala ng pangarap, parang namatay na rin ang ating pag-asa. Ang pangarap ang humihila sa atin upang magawa natin ang mga bagay na hindi sana natin kagyat na magagawa. Sabi nga, pag tayo nangarap, ang pangarap natin turns us to become better than our best. Sa pamamagitan ng ating metal, ang lakas ng loob, kaya nating gampanan ang mga bagay na sa akala natin hindi natin kaya. Got a vision, a dream so grand, a perfect
place in this beautiful land. Thinking homes, thinking futures, bright and new. We're here to build it just for you. JP Orleans, that's the name you'll know. JP Orleans, JP Orleans. Watch your happy future grow. Build on trust in all we do. Dream it and we build it for you. Your perfect home is waiting with JP Orleans. The best songs on the radio, Spirit FM. Matuod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala ka pangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyakan nyo. SB na, SK pa. Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Oras 88.1 Spirit FM Rojas Philippines Standard Time, alas 11:51 sa aga. CNN News Live. Balik diri makalagad sa aton nga palatuntunan sa 88.1 Spirit FM Rojas, Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Sige apon ka po ninyo alagad Real De La Rosa. Diretso katabanwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita nga natipon sang 88.1 Spirit FM Rojas News Team. Diri sa aton nga pagapangalagad sa mga adlaw sang Biyernes. Sa aton labing unang nga balita sa balita lokal, Rojas Memorial Provincial Hospital o kon RMPH, gipakita ang kaandaan sa third quarter National Simultaneous Earthquake Drill o kon NSED. Para sa detalye, sini nga balita. Yara sa line number 2 sa alagad Ronaline De Guzman. SBSK Report. Aktibo nga nagpasakop ang Rojas Memorial Provincial Hospital o kon RMPH sa ginpatigayon nga third quarter National Simultaneous Earthquake Drill o kon NSED kagabi, Setyembre 11, 2025. Ang nasambit nga aktibidad nga labing una nga drill nga ginhiwat sa gabi ang ginpatigayon agud mapabakod ang kahandaan sa mga empleyado, pasyente kag mga bisita sa ospital pananglitan nga may matabo nga linog. Ginpatuman ang standard nga duct cover and hold nga mga tikang kay ginsundan ang evacuation procedure nga gindihon sang Office of Civil Defense kag National Disaster Risk Reduction and Management Council. Suno sa pamunuan sang RMPH, importante nga ang ospital manginhanda sa tion sang kalamidad, bangod ini amo ang isa sa mga nagapanguna nga institusyon sa pagresponder kag paghatag bulig sa publiko. Ginpabutyag man sang administrasyon nga ang aktibo nga partisipasyon nagapakita sa ila promesa sa seguridad kag proteksyon sang tanan nga yara sa sulod sang ospital. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronaline De Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita Lokal. Madamugig nga salamat alagad Ronaline De Guzman sa gindulong report ri sa aton nga pangalagad. Ang NSED isa ka national nga inisyatibo na ginapatuman 4 ka beses kada tuig ginagatingwa sa pagpabakod sang disaster preparedness kag paghatag sang hustong nga impormasyon sa publiko tuoy sa pagatubang sa emerhensya. Kudos no sa pamunuan sang Rojas Memorial Provincial Hospital. Of course, isabulig sang gobyerno provincial, sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Unit, kag iban pa no nga mga nagserbing evaluators sa sining gipatigayon nga ikatatlong nga quarter sang NSED diri sa probinsya sang Capiz. Kag katahom katama no ang ginhimo nga mga tikang sang mga sang administrasyon, alin sa administrasyon, pakadto sa mga nurses, pakadto sa mga pasyente kon mga pamilya sang pasyente, kag iban pa no nga empleyado dira sa RMPH. Kagamumaning aton nga panawagan sa tanan no nga sakdagon kag suportahan gid labi na mga barangay kag eskwelahan nagapatigayon man no sang per quarter nga National Simultaneous Earthquake Drill.
That is why nga kita no bilang mga pumuluyo may dako man nga responsibilidad agud masigurado ang kabuhi kag propiedad sang tagsa-tagsa. So ano ka importante ini? Isa ini ka pamagi agud nga preparahan no ang mga posibilidad sa oras sang emerhensya labi na kagabi no. First time ini sa kapis giniwat ang night drill mga kalagad no silingon sa kinaandan ginapatigayon kun aga or hapon. Pero kagabi isa gabi ginhiwat no ang drill mga kalagad agud to nga mahibaluan ng mga dapat no panikasugan dapat preparahan kung gabi no wala man naton ginapangayo pera lang pero paano kung gabi matabo ang linog mga kalagad. At least no preparado kag makita naton ang nagakaigo nga mga tikang sang tagsa ka mga concerned officials no lakip na ang mga doktor, nurse, mga pasyente pananglitan nga matabo ang linog kung gabi. Preparasyon sa oras sang kung nagatulog or nagapahuway, of course paggamit sa mga emergency equipment. Mandari ang paghanas sa hospital setting. Sa dinti ang mga hospital no may mga pasyente hindi makahulag o kung nakadepende sa makina. Importante ang drill agud mahanas ang staff, mga nurse, doctor kung na paano evacuate ang mga pasyente, proteheran ang mga naka-confine kag siguraduhon nga hindi mauntat no ang critical services kasubong sa oxygen supply, operating rooms kag intensive care units. And diri magin pakita ang koordinasyon sang staff kag security no pagkilala sa hazards sa tion ko sang kagabihanon kag pagpanubo sa risgo labi na sa pagpanik kag trauma bangod kon nakahanas ang matawo mas mangikalmado ini sa oras sang katalagman labi na sa ospital kinanglan malikawan ang tuman nga stress nga makapalain sa mga pasyente. Sa malipot nga pulong ang earthquake drill kag sa kagabi no kag labi na sa mga ospital importante agud masigurado nga preparado ang tanan sa mas komplikado nga sitwasyon sa diinti limitado ang sanag no kasanag ang suga ang tawo ang mobility kung pagulag kagagod maproteheran hindi lamang ang kaluwasan sang staff kundi ilabi na ang mga pasyente no nga pinakamahuyang. Congratulations no kag salamat gid sa padayon nga pagtinguha nga mapatigayon ini diri sa aton sa Kapisa. Sa dugang naton nga balita lokal, 700 million pesos nga pondo para sa Colasi Port kag Rojas City Airport ginpasalamatan ni Congressman Ginto. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4 si Alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Ginpaabot ni Congressman Ivan Howard Ginto sang primero distrito sang Capiz ang hantop sini nga pagpasalamat sa Department of Transportation o kung DOTR sa pagpanguna ni Secretary Giovanni Lopez kag sa Philippine Ports Authority o kung PPA pinaagi kay General Manager Chase Santiago. Matapos ginatagan pagtumod ang ginpaabot nga pangabay nga mapondohan ang duha ka pinakaimportante nga infrastruktura sa probinsya. Kasunod ini sang gintalana ang 500 million pesos para sa pagpakaayos ang Colasi Port kag 200 million pesos para sa Rojas City Airport nga ginakabig isa kadako ang kadalagan para sa pag-uswag sang transportasyon kag ekonomiya sang probinsya. Suno kay Congressman Ginto nga resulta ini sang wala untat nga pagpakig-angot kag pag-istorya sa mga natungdan nga ahensya agud ini nga mga proyekto mangin prioridad kag mas solusyonan. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Apple Queen Labrador 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita Lokal. Madabugi nga salamat Alagad Apple Queen Labrador sa gindulong reportery sa aton nga pangalagad. Tigin na dugang pa sang kongresista no nga nasambit nga inisyatibo ginapayag nga katumanan sang madugay ng handom sa mga pumuluyo nga makabenepisyo sa mas pesyente ka epektibo ang publiko. Dugang padarigi pabutyagman nga may plano nga maginyo sang dugang nga pondo agod nga mas mapabaskog ang mga programa kag proyekto para sa mas maayo nga serbisyo sa komunidad.
Isa ini ka importante nga tikang no sa kongresista mga kalagad kag subong man no sa mga partner agencies naton para sa pagpadayon no sa pagpasangkad sa ekonomiya. Bangod tiyang kula support na mo nagapangunang ginadungkaan dali sa kapis kag kung mapaayo ini kung mapasangkad mga kalagad bangin mas madasig kag luwas ang pagpasulod no kag pagpagawa sa mga produkto kasubong sang isda, mga bugas kay iban pang agricultural products. Samtang Rojas City Airport naman tinagaserbi nga mas maayo no ginasudlan man sang aton nga mga investors, negosyante kag turista. That's why nakita naton nga kadamo na sa mga turista no nagabisita diri sa Capiz. So kung mas mapaayo pag naton ang Rojas City Airport, matagan naton sang tsansa no nga mabatyagan sang tagsa-tagsa nga maging komportable sila sa airport pa lang. That is why nga maayo gid ini nga tikang no nga tuman diri sa aton sa syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz. Lakip na madari ang pagpasangkad sang turismo na mas maayo nga serbisyo kag koneksyon, seguridad kag kandaan no batok sa kalamidad. Kag of course, yung pagdihon sang trabaho kapag umuwad sang lokal nga komunidad. Pangod ti kadungan sang pagpasangkad sa mga infrastruktura, mahimo man ini magbukas ang trabaho gikan sa mga construction tubtub sa operasyon. Magangkon sang dugang kita para sa mga lokal nga negosyo kag kasubong sang hotels, restaurants kag transport services. Sa pagkaubusan no ang pagpasangkad, pagpaayo sang Colasi Port kag Rojas City Airport hindi lamang tuhoy sa kalidad o kon kaayo sang pasilidad kundi mas no sa tanan nga bahin kasubong sa ekonomiko nga pag-umwad, mas maayo nga serbisyo, kaluwasan kag mas madamong oportunidad para sa mga kapisnon kag sa mga bisita. Samtang dito kita panwa sa balita regional. Badyangan Iloilo nakabaton sang masobra 26 milyones pesos nga balor sang proyekto sa mga eskwelahan. SBSK Report. May kabugusan nga 14 ka mga proyekto sa infrastruktura sa eskwelahan na nagalabot sa masobra 26.2 million pesos iga turnover sa banwasang Badyangan nga nagbukas ang dalan para sa komunidad sa mga akademiko nga mga makabenepisyo ikan sa mas luwas kag mas suportado mga lugar sang pagtuon. Ang mga proyekto nga ginpondohan pinagi sa Provincial School Board naglakip sa mga building o hulot klasian, mga kudal sa palibot, proteksyon sa bakilid kag pagkakongkreto sa mga alagyan. Gintukod ang bag-o nga covered gym sa Tina Elementary School, Bingawan Elementary School, Agusipan Integrated School, Kalansanan Elementary School, Iniligan Elementary School, Sinta Elementary School kag Tamukol Elementary School. Ang mga sistema sang tubig yaraman sa lugar sang Badyangan National High School kag Ojongan Elementary School. Si Governor Arthur Defensor Jr. nga nagpanguna sa negrasyon, nagatag sa importansya sa pangako sang gobyerno probinsyal sa edukasyon, isan nga hindi na ini sa isa ka develop o default function sang mga LGU. Para kay Marife Panaligan, principal sang Tina Elementary School, ang mga proyekto nag-representar sa isa ka mapinadayunon nga likuton sa edukasyon agi sa paghatag sang mas mabakod nga mga sadsaran para sa pag-uswag kag kadalagaan sang mga kabataan. Ginabi-abi man sa mga edikanan mga proyekto nga may pagpasalamat samtang ginapadako ni Narciso Pios, Federated PTA President sang Badyangan, ang balor sang gipaambit nga responsibilidad. Samtang ginatagan pagtamod ni Badyangan Mayor Suzette Maamon, ini nga mga proyekto ang nagamarka sa pag-uswag para sa banwa nga padayon nga nagahandom sa pag-uswag sa piyak nga isa ini ka 4th class nga munisipalidad. Spirit Balita Regional. 26 million pesos nga balor no sang proyekto nagikan sa local school board. Ibot silingon na mayara sang kung mapadayon ng partnership no sa mga eskwelahan o kumbulutuan ti ang gobyerno probinsyal o mga local government units dako gid ang bahin no sa pagpasiguro nga mas mangin maayo ang pagtuon o kung kalidad sang pagtuon, ilabi na sa paghatag sang dekalidad man nga mga proyekto, ilabi na ang pagpatindog, no? Pagtukod sa mga hudot klasihan.
So kung ang tagsa ka mga local government units no magtingob sa sining mga eskwelahan no magpakig-upod magpakig-ugyon sigurado gid no nga mamat-amat ang kakulangan no masabat ang kakulangan sa mga classrooms diri sa aton sa Pilipinas. Silingon dako ang papel no sang partnership hindi lang sa mga local government unit bisan pa sa aton nga mga non-governmental organizations no nga nagahatag sang dako nga bulig sa mga eskwelahan. And nagalaom kita nakabay pa no padayon sa gihapon ng pagtingwa sa aton mga lokal nga panguluhan nga mabuligan naton nga mga bulutuan. Kaya sang nagligad to no sa nagbisita mismo sa mga eskwelahan si Senador Bam Aquino, makita mo mga kalagad nga tuman kasubo sang sitwasyon sang pila ka mga classrooms. May iban nga ginpatukod pa sang 1980 as tubtob 1990 tuman kadaan na gid no may ara nga gin saraduhan na lang kay daw hindi na gid mapuslan sa mga estudyante kag manunudlo. So that is why nga tuman kadamo sa gihapon no sang kakulangan sang classrooms diri sa Pilipinas bangod aside sa pondo sang Department of Education kulang gihapon no. Amo na nga importante ang papel diri sang lokal nga mga panguluhan kag sang non-governmental organization. Alas 12:06 diri sa aton nga pagpangalagad dito kita banwa sa mga balita nasyonal. Suspensyon ni Governor Umali ginserbe na sang DILG. Para sa detalye sa nga balita, ayara sa line number 2 sa alagad Carl J. Calzado. SBSK Report. Formal na nga ginsuspender sa Department of the Interior and Local Government akong DILG si Nueva Ecija Governor Aurelio Uyi Umali matapos pagguha sang consolidated decision sa Office of the Ombudsman kaging pamatbatan niya guilty sa kaso nga pag-issue sa mga illegal quarry permits sa probinsya. Dabaton sang Kapitolyo sang Nueva Ecija sang Lunes, September 8, 2025, ang order sang DILG Central Office nga permado ni Attorney Hubert Herbacio, Undersecretary kag Chief of Staff ni DILG Secretary John B. Cremulya. Gintuhaan pa ni Umali na magbasa sang iyang sick-leave humalin Agosto 13, 2029. Apang wala inigin pahanagutan sang DILG bagod sakop na ini sang 1-year suspension without pay sang Office of the Ombudsman. Sandig sa 29 kapanid nga desisyon sang Ombudsman, gimpamatbatan niya guilty si Umali sa kaso nga grave misconduct, gross neglect of duty kag conduct prejudicial to the interest of the service. Bangod sa pagpabor sa holders sa mga quarry nga wala sang nagakaigo nga permeso gikan sa national government. Nagugat ini nga kaso naging pasakan ni Roberto Doldulao sang Marso 2024 sa diin nakitaan sang paglapas ang gobernador sa pag-issue sang 205 ka quarrying permits nga wala sang environmental compliance certificate o kon ECC gikan sa Department of Environment and Natural Resources o kon DENR. Alagad sa pagtuo kag pagserbisyo. Carl J. Calzado, 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madamog nga salamat alagad Carl J. Calzado sa gindulong reportery sa aton nga pangalagad. Iginapasuni no nga bangod sa ginhimo sang gobernador na bangkarote ang koleksyon sang probinsya sa quarry tax base sa gipagawa nga report sa Commission Audit o COA nga naglabot lamang sa halos 400,000 pesos ang gindeklarar nga kita sang probinsya sa tong 2022 sa quarry collections kag yara sa 1 million pesos lamang sang 2023. Malayo no kuntuman kalayo sunod diri sa quarry collection sang mga kaiping nga probinsya sang Nueva Ecija sa 2023 reported income from sand, gravel ag iban pang other quarry report sang COA mayara sang 708,132,750 quarry collections ang Pampanga. Nga koleksyon no ginsundan ni sang Zambales ka may 109,970,254.60 pesos. Samtang Tarlac naka income sang 21,966,398 pesos.
Ang Bataan naka-income sang 13,386,989 centavos. Ang Aurora 10,673,530 pesos and 7 centavos. Ang Bulacan nakaginansya o nakakita sang 7,754,655.50 pesos nga tax mga kalagad no sa quarry operations nakitang sand and gravel kag iban pa nga quarry operations mga kalagad. Pero ang ang Bulacan mo lang ni mga kalagad ang nakita nila ya. Ang Nueva Ecija gali no, ang Nueva Ecija ang nakita nila di 400,000 lang sa sulod sa isa ka tuig. Grabe naman tuod ka ano ni no, ka questionable. Kag ginmando man ni DILG Secretary John Vic Remulla nga temporaryo no nga mag-akto bilang gobernador sa Nueva Ecija si Vice Governor Hill Raymond Umali. Pagatalusan na bilang vice-gobernador ang top-notcher senior board members ng Sangguniang Panlalawigan nga si Eduardo Jose E.J. Hoson. Tungod sa mando sang DILG, kakasan sang gahom kag pribileyo si Umali nga magpasilabot no kag makigbahin sa anuman nga pagdumala no, kag pagpadalagan sa gobyerno probinsyal sang nasambit nga probinsya. Ini pa matuod mga kalagad. Kung gusto lamang ang ginahimo naton sa gobyerno, may makita gina no, sa report. Pero kung may mga kamalamalahan kita naging obra, sigurado gid no nga makapanabat kita. Sa dugang naton nga balita, National Diskaya couple hindi mahimo nga mangin state witness suno kay Ridon. Para sa detalye sa nga balita ayara sa line number 3 sa alagad Ronaline de Guzman. SBSK Report. Ginasili nga hindi kwalipikado agud mangin state witness ang mag-asawa nga Carly kag Sara Diskaya nga may kailabtanan sa maanomaliya nga flood control projects. Ginpayag ni House Infrastructure Committee Chairman Terry Ridon nga sa baylo nga batunon ang mga diskaya sa Witness Protection Program sa Department of Justice, dapat lang tawon ang posibilidad nga pasabton ang mga ini sa kaso sang plunder o korupsyon kaupod ang mga korakot nga opisyal sang gobyerno. Dugang pasini nga nagasibo ang assessment nga luyag sang diskaya couple nga mangin state witness batok sa mga opisyal sang gobyerno nga ginapasuni nagbenepisyo sang binilyon sa mga flood control projects agud makalusot sa ila nga sa labton sa layi. Nagakabalaka ang Infra Committee Chairman nga ang hindi magpalariyo ko na kadalumon sang buho nga affidavit nga ginsumiter ni Mr. Diskaya ang bastante nga basihan agud ibasura sang gobyerno ang anuman nga hinyo sang Diskaya couple agud mangin state witness nga nagtukaw sa nauna na sini nga pag-atubang sa Senate Blue Ribbon Committee. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronaline de Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madamoging nga salamat alagad Ronaline de Guzman sa gindulong report ri sa aton nga pagpangalagat tiging payag din ni Ridon nga base sa financial statements sang mag-asawa nga Diskaya sa Securities and Exchange Commission o CONSEC no nakakolekta ang mga inisang 93.5 billion pesos nagikan sa gobyerno malinsang 2014 tugtog 2023 sa ilang infrastructure projects nga kadamuan ti flood control. May kang tanan diri wala man ginpermahan ni Senate President Vicente Tito Soto III ang hinyo ni Senador Rodante Marcoleta kay pahamtang sa Witness Protection Program ang mag-asawa nga Diskaya. Ang sulat nga napetsahan sa Setyembre 8, 2025 naka-address ini kay Department of Justice o DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla apang wala sang perma ni Soto. So, grabe no, alin 2014 hasta 2023 93.5 billion pesos na nakuha mo no gikan sa gobyerno. So kita taman sa Rolls-Royce pa lang mga kalagad no. Ti damo gid man sang kwarta sa gobyerno. That is why nga tig ano na subong no. Tig Balasulay,
tig hingadlan na, ang ibang tig palanago. Pero sa kaangot sini nga balita mga kalagad, ginpasakaan naman sang kaso no nga graft ang 20 ka mga DPWH executives kag 4 ka mga contractors. Naging pangunahan ni DPWH Secretary Vince Dizon ang pagpasaka sang kaso nga graft sa Office of the Ombudsman batok sa 20 ka mga opisyal sa ahensya kag 4 ka mga kontratista nga ginatudlo may kang tanan sa manumaliya nga flood control projects. Lakip diri sa magipasakaan sang kaso ang St. Timothy Construction Corporation na ginarepresentar ni Sara Discaya, anay DPWH District Engineer Henry Alcantara, kag anay Bulacan 1st District Assistant Engineers Bryce Hernandez kag JP Mendoza. Respondents man sa kaso ang mga DPWH officials kang Sanday John Michael Ramos, Ernesto Galang, Lorenzo Pagtalunan, Norberto Santos, Jaime Hernandez, Floraline Simbulan, Juanito Mendoza, Roberto Roque, Hulo Tayaw, Conjolo Tayaw, Benedict Matarawan, Cristina May Pineda, Paul Jason Duya, Merge Laus, Jaron Laus, Lemuel Roque, RJ Dumasig, John Carlo Rivera, John Francisco, iban pa nga John Das kag John Jane Das mga kalaga. Ikasuhan man ang mga kontratista sang SYMS Construction Trading nga ginarepresentar Nanday Sally Santos, Wawaw Builders nga ginarepresentar ni Mark Alan Arevalo kag IM Construction Corporation nga ginarepresentar ni Robert Imperio. Suno kay Dizon ang pagpasaka sang kaso nga malversation through falsification public documents sa kapaglapas sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag paglapas sa Government Procurement Act batok sa mga respondents na may kangtanan sa 5 ka mga manumaliyang proyekto sa Bulacan. Ipasigurado man ni Dizon na sumugod pa lamang ini no sang madamo pa nga pagapasabton. Pagasuguran man nilang proseso sang dismissal o kon pagkakas sa pwesto sa mga madalahig diri. 20 pa lang to, no? Damo pa. Labuton pala ni lasta sa barangay kag banwa. Sa dugang naton nga balita, Comelec igapatawag ang kontraktor sa 30 million pesos nga donasyon kay Senador Cheese Escudero. Para sa detalye sa nga balita, ayari sa liwat sa line number 2 sa Alagad Carl J. Calzado. SBSK Report. Nagpaguha ang Commission on Elections ng Comelec sang show cause order the Cityways Construction President Lawrence Lubiano kahapon niya adlaw Setyembre 11. Luyag sang Comelec nga ipatahag ni Lubiano kung nga hindi dapat kasuhan sang election offense bangod sa paghatag sang donasyon para sa santuanay nga senatorial candidate si Senador Francis Cheese Escudero. Ginpahayag ni Comelec Chairman George Erwin Garcia nga pagkatapos magsabat sang kontraktor, si Escudero naman ang paghahinyuan sini sang pathag. Liwat yung gintumon ni Garcia nga may 4 ka mga nagkandidato nga senador ang nakabaton sang campaign donation gikan sa mga kontratista. Ginklaro naman ni Garcia nga pagaunahon lamang nila nga patagon si Lubiano kagay kasunod naman ang iban pa nga kontraktor nga nagahatag man sang kontribusyon sa mga kandidato sa 2022 polls. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Carl J. Calzado, 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madamog nga salamat Alagad Carl J. Calzado sa gindo ng reportery sa aton nga pagapangalagad. Nauna na naging kumpirmar ni Escudero nga ang Centerways Construction nag-donate sang 30 million pesos sa iyang kampanya o pagpangampanya no, sa nga piniliay sa itong 2022 apang ginpanginwala sini ang pagbulig sang kompanya nga makakuha sang direkuan nga flood control projects. Samtang siyampa ka mga contractors ang natumod sa komisyon naging donors man no, sa mga kandidato rason nga naglabot sa 52 ang numero sa mga kontratista nga natumod sa Comelec. Ipayag ni Garcia nga ang nasambit nga kontratista nag-donate sa pila ka mga kandidato sa pagkasenador, party list, gobernador, kag vice-gobernador sang 2022 nga eleksyon.
Sa dugang naton nga balita, jobless Pinoy nagsipa na sa 2.59 milyon sang Hulyo. Para sa detalye sa nga balita, ayara sa line number 3 si Alagad Ronalyn De Guzman. SBSK Report. Nagsaka na ang numero sa mga Pinoy nga wala sang trabaho sang Hulyo 2025. Sandig sa report sang Philippine Statistics Authority, yara sa 5.3% o kung may 2.59 million ka mga Pinoy ang wala sang trabaho sang Hulyo, mas mataas sa 3.7% o kung 1.95 million sang Hunyo 2025. Suno pa sa PSA, ang unemployment rate sa Hulyo amo ang pinakamataas nga numero humalin sa Hunyo 2022 nga yara sa 6.03%. Inisunod diri ang panahon nga nagabangon pa lamang ang ekonomiya sa pungsod gikan sa COVID-19 pandemic. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronalyn De Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madamog nga salamat Alagad Ronalyn De Guzman sa gindulong reporter sa aton nga pagapangalagad. Yara naman sa 6.8 milyon ka mga Pinoy nagatrabaho na ang nagapangita pa sang dugang nga makwartahan agud magsaka ang kita sang pamilya. Mas mataas ini sa 5.76 milyon nga nagapangita sang dugang nga trabaho sang Hunyo. Naglabot naman sa 14.8% ang underemployment rate sang Hulyo, mas mataas kung kumparar sa 11.4% sang Hunyo. Ano nga bata mga klagad, no? Kadamo sa mga kasubong nato nga Pilipino nga wala sang trabaho pero kadamo man sa mga manugpangunyadi sa gobyerno. Ang supposed to be makadtukon tani sa mga pigado pero kay tungod ging kawat ninyo hindi nilang mahatagan ini sang oportunidad aton nga mga kauturan. Masubo pero matuod nga nagakatabo. And hopefully sa sining nga mga pagpanikasog sa karon sa aton nga gobyerno mauntat na, kundi man mauntat, mapaganhagan na ang korupsyon nga padayon nga nagakuha sang mga maayo kung taning nga oportunidad no, sa pagpangabuhi sang mga Pilipino. Sa dugang naton nga balita sa simbahan, pagbaha sang kabutigan sa gobyerno, isa katuman kadalom nga trahedya suno sa Pari. Para sa detalye sa nga balita, yar sa line number 4 si Alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Ginakabig ni Divine Word Missionary Priest kag Ramon Magsaysay awardee Reverend Father Flavie Villanueva SVD nga mas madalom nga trahedya sa gihapon ang pagbaha sang kabutigan kag korupsyon sa gobyerno. Ini ang ginpakigbahin sang pari nga amuman ang founder kag presidente sang Arnold Jansen Kalinga Foundation Incorporated kag program paghilom may kaangtanan sa issue sang korupsyon sa mga ghost flood control projects kag malapnagon nga pagbaha sa Manila. Suno kay Villanueva, apisan na sang nagligad nga adlaw na eksperyensyahan sang tanan ng pagbaha nga dulot sang ulan, basura kag tubig baha. Mas masubo suno diri kag mas madalom nga trahedya sa gihapon ang pagbaha sang kabutigan, pagpanunto kag kontrabahay sa mga kontraktor kag pila ka mga opisyal sang gobyerno nga nagkontraba sa paghimo sang sistema sang pagpanunto kag pagpangawat sa kaban sang pungsod. Kaangot sini, hugot ngin panawagan sang pari nga hindi pagpahanugutan ng sistema sang pagpanunto kag korupsyon sa pungsod. Pinaagi sa pagbaha sang panawagan sang kaayo kag pagkaagig sa korupsyon. Kadungan sang pagbaha sang singgitan para sa pagbag-o, pag-ayo kag katarungan. Kaupod ang salapton sang tanan nga may kaangtanan sa pagpangunyadi sa kaban sang pungsod. Una na naging payag ni Senator Panfilo Lacson nga nagapabilin lamang sa 40% sang pondo sa flood control projects ang matuod nga napuslan sa mga pumuluyo, samtang ang iba na nagakadto sa substandard wala matapos nga proyekto kag korupsyon. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM Rojas. SBSK Report. Madabugig nga salamat Alagad Apple Queen Labrador sa gindulong reporter sa aton nga pagapangalagad. Samtang sa dugang naton nga balita sa Abia Balita, lalaki nga wanted na dakpan bangod sa online live selling bisan pa nga naka-face mask. SBSK Report. Apisar nga nakasuksok sang face mask nakilala sa gihapon kadadakpan ng isa ka lalaki nga wanted sa layi bangod sa iya nga online live selling. Apisar nga may tabo na itsura
Kita sige apo ng iya nga tattoo sa braso. Ginasiling nga ginayam sa mga otoridad ng lalaki bangod sa ginapangatubang sini nga kaso nga estafa kag carnapping. Sunod sa otoridad, nakabatod sila sa impormasyon may kangtanan sa suspetsyado sa makita nini nga naga-live selling online kag natalupangdan ang hurmasang iya nga itsura kag ang tattoo sa braso. Galayon nga naman nga nasubay sa mga otoridad ang namtangan sang suspetsyado sa Lubao, Pampanga kag diri na ini gin-arestar. Sunod kay Philippine National Police Highway Patrol Group spokesperson Police Lieutenant Nadame Malang, ginkasuhan ng suspetsyado sang estafa bangod sa pagpanunto sa transaksyon sa pagbakal sa mga anime figurine nga nagabalor sang 800,000 to 900,000 pesos. Sarig naman sa suspetsyado, nakaistorya sini ang nagareklamo batok sa iya nga nagpromisa nga makayo kag mahusay ang tanan. Ginganya taman sang PNP-HPG ang iban pa nga mga biktima sang suspetsyado nga makikangot sa ila para sa pagpasaka sang nagakaigo nga kaso. SBSK Report. Sano pa katago, no? Ang layi ang kasuguan mag-aayam gina sa imo makita kagid gihapon. That's why sa ato mga kalagaderan, no, kung may mga plano kamuda nga maghimo sang kamalamalahan o kung kalainan, panumduman yung gid, no? Nga wala sang permanente sa kalibutan. Bisan magpinanago pa kamo, madakop gihapon kamo. Malain sina, no? Kung hindi lang ikaw mangin apektado, kundi ang bugos mo nga pamilya. So panumduma sa masami, no? Tag sa kadlaw nga mangin maayo, no? Mangin ehemplo sang kaayo, agud to hindi ikaw magantos sa ulihin. Samtang sa katapusan naton nga balita sa showbiz, Maine Mendoza liwat nga ginpakigbato si Arjo Atayde kag ang pamilya sini gikan sa mga nagapakamalaot. Para sa detalye sa nga balita, yara sa liwat sa line number 4 si alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Liwat nga nagpaguha sang pahayag si Maine Mendoza agud ipakigbato ang iya nga asawa nga si Quezon City 1st District Representative Arjo Atayde kag pamilya sini. Ini matapos gintumod sa mag-asawa nga kontratista nga Diskaya, ang actor-politician nga ginapasuni galakip sa mga mamalidha nga may kaangtanan sa maanomalya nga flood control projects. Sa Facebook post sini, ginpahayag ni Maine nga sala nga mga tawo ang ginakondenar sa mga nagapakamalaot tuhoy sa aligasyon sang korupsyon sa paggamit sang pondo sang pungsod. Sunod diri nga wala sang bisan isa nga pagkabutang sa ila kabuhi ang ginlaom sa buwis sa mga pumuluyo kundi sa ila mismo nga pagtinguha kag mga natipon. Ginpahayag pa ni Maine nga may pinansyal nga ikasarang sila sa mga Atayde nga suportahan ang ilang lifestyle nga ginasuyaw karon sang pila bunga sang isyu sang korupsyon sa flood control projects. Ginatagan sang pagtambod ni Mendoza nga hindi sinipagtakpan pananglitan nga may ginhimo nga malain ang iya nga asawa apang nagpanindugan ini nga wala ini sa may ginkawat nga kwarta sa pondo sang gobyerno. Pagatingluan sunod diri sang iya nga bana ang pangalan sini sa legal nga pamaagi. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Apple Queen Labrador. 88.1 Spirit FM Rojas. SBSK Report. Madamuging nga salamat alagad Apple Queen Labrador sa gindulong report diri sa aton nga pagapangalagad. Kagamuyan tuban ang kaundan sa aton nga pagbalita subong adlaw sang Biyernes pet sa 12 sa bulan sang Setyembre tuig 2025. Sa tanan nga upod sa aton nga pagpangalagad, madamo gid nga salamat kag kita ay kita sa liwat. Mayong udto lang dara kay Ma'am Becky Lana, mayong udto ka alagad. Salamat kid Ma'am, no? Shout out sa imo dara sa family Lana na nagapamati or nagatutok always sa Spirit of M. Rojas. Same time, tigi na paabot aton nga pagpanamyaw sa malipayon nga anibersaryo sa pagkapari. Happy anniversary kay Reverend Father Rafi Marquez, no? Nga nagasaulog sa iyang sacerdotal ordination anniversary. Subong nga adlaw, happy anniversary gid Father Rafi. Salamat man sa parang nga suporta diri sa Spirit of M. Rojas. Sa makalagad naton nga wala pa nakapanyaga, no? Tisagpan nyo lang kami. May ngudto lang dala sa Hani Karinderya kasi man nagapanyaga da subong. Sa wala pa kapanyaga kung ari ka man lang di malapit sa lawaan, dira na kamo panyaga sa may Hani Karinderya. Malapit naman kamo sa Baybay kadto lang sa Nanam kon sa Rice's Grill and Resto. Ang Nanam ara sa may People's Park, ang Rice's Grill and Resto malapit din sa may San Antonio. Tilawi kag pamatud-i ang manamit nga luto ni Chef Joel Patugalan. Kung dessert naman ti may Jack's Coffee dira, no? Loyo sang Rice's Grill and Resto sa Baybay.
or sa Bread Basket, no, may ari diri sa isa ka hotel sa Pueblo de Panay, may ara man sa isa ka mall dira sa Arnaldo Boulevard. May ngudtuman sa makalagad naton dira sa my Bath and Body Car Wash, no, nagapamati gid always the Spirit FM Rojas. Kung mapatindlo kamo sa mga salakyan nyo, kadto lang kamo da sa Bath and Body Car Wash sa unahan sang Banicatulay. Sa mga nagapangita naman, no, sang dekalidad nga serbisyo labi na sa mga gasolina, crudo, diesel, or sa change oil sa salakyan nyo, dali na kamo sa Lawaan Petron Superstation and Car Service. Owned and managed by Sir Mati, Ma'am Christine and Xavier Viterbo. Ang naging magbulig sa inyo, dali lamang na sa may Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. Lawaan Petron Superstation and Car Service. Kag sa mga kalagad, tada nga nagapagita sang dekalidad nga balay kag duta, hindi na magduwa-duwa pa, makigangot lamang sa JP Orleans Realty Development Corporation. Handa gid sila magbulig sa inyo, ugod matuman yung handom nga isa ka maayo, pulido kag dekalidad nga balay kag duta. Dali na kamo sa JP Orleans Realty Development Corporation. Kung napangita naman kamo ma-enrollan sa inyong mga kabataan, halin elementarya, pakadto sa junior kag senior high school, kadto lang kamo mga kalagad, no, sa University of Perpetual Health System, Pueblo de Panay Campus. Hasta sila sa college, no, kag mayara man sang kurso nga Doctor of Dental Medicine. Dira na kamo sa University of Perpetual Health System, Pueblo de Panay Campus. May ngudto lang dira, no, kay Sir Ken Jan Casabon, nagpamati man din sa aton pagpangalagad kag sa bugos nga ubon sang Panitan Emergency Action Team kag Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ang Panitan kay Dr. Mark J. Dumol. Damay udto sa inyo tanan-tanan. Kag of course kinapasalamatan lang naton, no, sa ngalan sa bugos nga puwersa sang sang Barangay Tabok Norte, Panitan, no, ginapasalamatan tagid ang 29 ka mga baganihan na nakapakuha sang dugo sa giniwat nga bloodletting activity, naging tawag nga pansagip dugong alay kahapon nga adlaw Setyembre 11, 2025. At the same time, no, sa panikasugid sini ang Philippine Dental Association Capiz Chapter, Philippine Red Cross Capiz Chapter, kaupod ang Rural Health Unit sang Panitan kag mga pumuluyo, no, sang barangay sang Tabok Norte, Barangay Tabok Sur kag Barangay Bahit sa Panitan. Special mention sa kay Dr. Carla Magsipok, Ma'am Patricia Cecil, Ma'am Malu Agoho kag ang Red Cross Volunteers. Suman kay Dr. Kenneth C. kag Sir Marvin Garcia sang Philippine Dental Association Incorporated Capiz, kay Ma'am Marites de Ramas, Ma'am Kim de Quinia, Ma'am O. Barcia, Ma'am Josephine Cabidog, Ma'am Maria Teresa Dadivas, Ma'am Carol Jama, Ma'am Maria Ana de Liomos, kag Ma'am Marilo Daliva gikan sa Rural Health Unit sang Panitan. Suman kay Attorney Remia Fuentes Bartolome, no, salamat gid sa padayon nga suporta kag dako nga kontribusyon, no, kag of course pagkabalaka sa aton nga mga pumuluyo nga nagakinanglan sang dako nga bulig kaso, no, nga kinanglan nila sang dugo. So kabay pa padayon kita mga ehemplo maghatag sang aton hamili nga dugo para sa aton mga kuturan nga nagakinahanglan. Okay, so sa mga naga-birthday, alagad Ben, wala ka da birthday mo subong? Hindi pa. Advance happy birthday wala man kami di basti. Advance happy birthday na lang alagad Ben Dalida. Ay ari kay Ma'am Roda. Happy birthday gid kay Ma'am Roda Gangoso. Ano na pilyado mo gani subong ma? Happy birthday gid kag salamat sa padayon nga suporta kag pagpalangga man diri sa Spirit FM Rojas. Sa tanan nga sa ulog sila kadlawan, happy birthday. Wala kita tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad subong adlaw sang Biyernes. Kita sa masunod edisyon sa aton nga palatuntunan. Sa pangalan na lang sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton na lang doon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi, sa aton station manager Reverend Father Mark Ranflor, technical director alagad Mingming Wego, partner technical alagad Benny Darida, kaupod man sa aton tactical staff alagad Ana Marie Ledesma. By the way, thank you so much sa liwat, no, sa parokya ni Santo Tomas de Villanueva sa Dao, sa mainit kapag abi-abi kag kanami, no, katahom nga programa sa Season of Creation kahapon nga adlaw dira sa Do Barangay Agtambi, Dao, Capiz. Salamat gid sa inyo tanan-tanan.
labi na kay Monsignor Cyril Villarreal, no? Sa katapusang Parish Pastoral Council, sa Parish Youth Ministry, no? Sa BEC, kung Basic Ecclesial Community, sa mga kapilya, sa mga barangay, no? Nga nagtingwa gid nga makapaambit sa ilabulig kag suporta. Salamat gid sa inyo tanan-tanan. Of course, sa pamunuan man sa lokal nga panguluhan kay Mayor Jimbo Baruela, no? Sa kay Vice Mayor, sa mga sangguniang bayan members, sa taning opisyal sa lokal nga panguluhan sang Dao, salamat gid sa inyong suporta, no, sa Season of Creation. Kag sa liwat, masunod nga selebrasyon sa Setyembre 26, 2025 dito naman sa Dakuton, Dumaraw. Ini naman yung kalagad, Alagad Real de la Rosa nga nagasiling, hindi importante ko gamay ka o kundako, taas man o kunubo. Basta sa masakit kag gid lamang mapaylayo, kag imo pagtuo hantop gid sa makaako. Mayong udto kag God bless Pilipinas. Matuod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala nga pangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyagan nyo. SB na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz.